lokal nga panguluhan naghatag sang pasidungog sa mga partner educational institutions kag malls nga dako ang bulig sa vaccination rollout. Booster mahimo makuha sa mga district health center. Isa-isa nga ginatagan sang pasidungog sang lokal nga panguluhan sa Iloilo ang mga partner educational institutions kag mga malls nga nagbuligid sa rollout sang bakuna sa COVID-19. Suno kay Mayor Jerry Treñas, napadasig ang rollout bangod sang kooperasyon sa nagkalain-lain nga sektor sang komunidad. Ang mga mega sites ang isa sa mga rason kung nga nalabot ang mataas nga turnout ilabi na sa mga primary dose. Sa tanan nga nagbulig sa aton nga mga educational institutions kag mga malls nga ginpadasig ang aton nga vaccination, madamo gid nga salamat. Palakpakan tagid sila tanan. Nagdasig ang aton vaccination bangod ginpahapos ang aton nga mga partners ang vaccination, labi na gid sa mga eskwelahan, sa mga malls, no. Sige man gyapon ang aton kampanya nga mapabooster gid tanan kay para nga sige ang protection sang tanan kag madula tana ini nga virus sa aton sa dire sa aton syudad kag sa bug-os nga kalibutan, no. Ginpasalamatan ni Mayor Treñas sa mga eskwelahan bangod sang pag-akomodar sa mga medical frontliners. Lakip man ang tagdumalahan sa mga malls nga nagserbi man nga vaccination site bisan sa mga pamatanon. Sa karon, nagapati si Mayor Treñas nga kinahanglan gid kampanyahan ang booster nga mahimo makuha sa mga health centers. Ginubrata, ginbutang tana ang mga vaccine sa mga health center. Why nakita mga mega sites, no? Pero ara na sa health center, kag ang health center na mismo nag-schedule sa mga barangay. Nakatuan na nila mga barangay. And easier for everyone to get their booster. Kada semana, may vaccination schedule nga ginapagwa ang Iloilo City Health Office para sa ihibalo sang publiko. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. Mga empleyado sang Iloilo City Hall nga nakapasar sa bar exam, gindayaw ni Mayor Jerry Treñas. Alkalde, may personal nga scholar man nga nakapasar sang exam. Naghatag sang kalipay kay Mayor Jerry Treñas ang balita nga 6 ka empleyado sang Iloilo City Hall nga nagkuha sang bar exam ang pasado kag karon mga abogado na. Bilang isa man ka abogado, nahangpa ni Mayor Treñas ang mga sakripisyo sang mga law students kag saludo ang alkalde sa pagpaninguha sang mga ini. Nalipay gid ko kay nasang aga, ginpabalo nga anom gid sa aton nga taga syudad nga nagkuaban nga nakapasar, no. Kag may nadunggang pa kay may isa pa ko ginasponsor man nga nakapasar man. So nalipay ako. Magluwas sa 6 ka empleyado sang City Hall, personal nga ginabuligan ni Mayor Treñas ang pag-eskwela ni John Christian Gonzaga nga pasado man sang bar exam. Humalin first year, tub-tub nga natapos ang kurso nga law, wala untat ang suporta ni Mayor Jerry Treñas sa iya. Kadako sang sakripisyo sa mga nagatuluon sang law, and kung makapasar sila, kadako man nga kalipayan sa ila pamilya kag sa ila man personal. Nagalaom ang alkalde nga makabulig ang mga bag-ong abogado sa lokal nga panguluhan, lakip na sa komunidad kag sa mga pumuluyo. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.